Mas nagdamo na gid ang mga spekulasyon sang pagbulagay ni Heart Evangelista kag Senator Chis Escudero matapos wala gin-greet sang aktres ang senador sa iya ika-53 nga kaadlawan sa Oktubre 10. Si Hart nga consistent nga nag-greet kay Escudero paagi sa pag-post sa social media sa nagliligad nga mga tinuig ang nag-post lamang sang iya mga bags kag promotion sa Facebook kag Instagram pages sang Lunes. Ini ang nagduso sa pila ka mga fans nga magpamangkot kag mag-remind kay Evangelista sa comment section. Una nga nagwa ang mga spekulasyon nga bulagay na ang couple matapos na notisyaran sa pila ka mga fans nga ginhukas ni Hart ang apelyido ni Escudero sa iya Instagram profile name. Ginako man sang aktres nga siya ang may ginaagyan nga personal struggles. Sang damlag lang, ginreport nga nagbiyaan ang aktres sa ilang balay ni Escudero kag nagatiner na sa karon sa isa ka condo unit. Nagbakal man ini sang bagong apartment kag ginpahayag nga siya ang magatiner na sa abroad. Para sa balita sa entertainment, ini si Bombo Jairi de los Reyes para sa Pamasang Radyo ng Pilipinas, consistent overall #1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo!